ang ining puluyan isa lang gid ka puluyan diri ang nasunog Action Fred, pero two-story ni siya, made of light materials nga amo ni ang responderan karon sini nga aga sa nga patrol Action Fred. Subong pag-responder ta Action Fred, sunog na ang una o kon ikaduhang panalgan Action Fred sang sini nga puluyan. I-check ta si sir. Sir, kasi ano nga puluyan, sir? Kay Arena diri Action Fred, no? Ang mga katapo man sa Bureau of Fire Protection, iban nga mga fire brigade, mga responder para sa pagpatay sang sini nga kalayo Action Fred. Actually, wala ka na siya may makitaan nga kalayo. Only subong na lang ni Action Fred himuan sang paagi nga masulod ang puluyan para mapatay pagid ang mga baga Action Fred. Pero again, Action Alvin. Yes, sir. So, palong ng kalayo. Napalong na ang kalayo Action Fred. Only subong patigayon sang investigation ang mga katapo sang Bureau of Fire Protection. I-check ta si sir. Si initial lang, sir. May pwede. May initial. Anong oras lang ang call? Ay, ha? Way pa, no? Kung mangkotabi, kung kasi nga balay. Kasi nga balay, tol? Sir? Sir, sa Action Radio, sir? Oo. Imo ni balay, sir? Hindi, sir. Tupad ko lang ni. Okay. Kasi nga puluyan, sir? Yan ang tagiya. Duwari ito. Why di ka mo? Yan ni Mura. Ha? Mura. Ano na sino dito ako? Mura Action Fred, no? Kabaybay, yan niya ni Mura Kabaybay. Mura Kabaybay. Alias Mura nga. Mura nga, lalo niya. Kabaybay. Exactly na, estimate mo, anong oras nag-umpisa ang kalayo, sir, o konsunog? Subong, sir, alas 4:30 na. 4:30? At mga pasado, lapit, kwarta to 4. Sunog. So, nasunog. Why sila kasing giti, why kami kagwa mo? Wala kiti hindi na malabutaw mo basya ang kalayo kay tungod nga kung kadak mo sa kalayo kay ang iban nga material light mo. Bali duha ni kapanalgan, sir. Duha and down. Up and down. Bali iya lang gid nga balay ang natunog, sir. Iya lang gid kay kay kung nagdugay ang bumbiro hindi lang ro iya balay damo pagid ro. Kay nagkalayo naman tong biyak mo. May lang nga gaw to kay kahoy man tong babaw. So Mura Kabaybay. Letter J, no? Kabaybay. Kabaybay na ito, Sir Jingo ng Kabaybay. Mora Kabaybay Action Fred, no? Amo ni ang tag-iya. Ang importante, palong na. Ang importante, diri Action Fred, napalong na, kagwala na naglakta ang kalayo Action Fred. Naging padala na kita nga picture Action Fred, no? Basin na ma-play man da, o kung napakita man da Action Fred. But ang sitwasyon sini karon ongoing pa man ang pagbuga abi sang kalayo Action radar sang tubig para gilayon nga mapalong na ang ining nga mga baga nga nabilin pa sa sulod sang kwarto Action Fred. Pero i-check ta ang pinaka-latest diri. So far, Action Fred alas 3 pasado nagluntad ang ining nga sunog. Galing kay i-check tani kung ano exactly gid oras na tabo Action Fred. Ini base pa lang sa hambal sang Pumbuluyo. And subong sini Action Fred kay ginapahigad pa ang pila ka mga scene sa sini nga tinion, pero gapatigayon man sang investigation ang arson investigator to check ano gid bala ang gintunaan sang kalayo, pila ang cost sang sini nga sunog Action Fred, no? So far, amani ang pinaka mga sitwasyon. Si Ma'am, bali... Ma'am, inyo ni balay, Ma'am? Okay. Kumusta ang sitwasyon sa sunod? Hindi mayo, sir. Light material, tanan yung mga bayo namot. Mga pabilis po. Mga papilis mo, Ma'am? Sana nara. Kasi wala kami. Salamat lang kami, buhay kami gabong. Oo. So wala man sa may napilasan sa inyong pamilya? Wala, sir. Action Alvin. Nagit kami yung upat isapat namon. Action Alvin. Kapag nagpro nabili nila, patay na. Action Alvin. Yes, sir. Importante, magkutas siya. Diin nagalin ang kalayo. Ma'am, di nagalin ang kalayo Isin ko sa dapog namon, sir. sa dapog. Hindi makamagal ko.
O, tige ga, salig na gabirmi nga, may, may ara da bala nga, mapatay lang sa balaya haul. Wala gijabot sila, ginabutangan tubig, para bala nga, pinitrate mula sa kalayo. Ang sala ako man, gala mo. Eh, kagawa no, alaw na, mano galaw na, sa sinabugta ko. Nakatubang ko sa among kusina mo ko lang nung ginas ko. Sinabayaan lang, nagbagyan ko tulog. Balik ka ng tulog. Bali, sila ka mo sa balay? Bali, 5 kami subong dala sa bata ko. Anom kami taning mga dito sa shopping. Ma'am, anong pangalan sa ganin, ma'am? Bali, Krista Joy, bye-bye. Krista Joy. Krista Joy, bye-bye. Krista Joy, bye-bye, Action na Fred. Sige. Ma'am, salamat ha. Action na Fred, no? So, umani ang sitwasyon na diri. Si Krista Joy, bye-bye. Umani, initial Action Fred. Ginhalinan isang sunog ang dapugan. So, rekta diri sa area, Action na Fred. With Action Nani Kiraw, ang ka-action nyo, Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa action sa pagkakot. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na, aga pa, sunog na. Ay, ho, pobre man na. Urot giguro, opos kidang balay. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ilagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagdayo na italak na.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Alas 4:51 na. Uy, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Hindi tagid mabasa ang pila ka mga panamyaw kay kulabos kita sa oras, no? Hindi kita makabasa tingob sa inyo sini mga panamyaw. Medyo hindi ganin ako maliso ang akong panamyaw. O sige, mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kailangan. Responsable at pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Ang tikang sang panahon at ihabagat gyapon ang nagaapekto sa Pilipinas. Ang Western Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat. Kasarangan tubtob mabaskog nga hangin gikan sa nabagat na nakatungdan ang mabatyagan sa Visayas kag baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Ano pagid ang pila ka dalagko nga mga balita nga mahimo naton ipalayag karon dugay-dugay. Nabudlayan ako sa ako ni Panamyaw. Sige lang ngalan lang anaya. Kay Junel Cartel Bilyute, kay Milili Oligo, di Anton Diaz, oy happy birthday ko no, kay Silso Chavez sang Patria Village, kay Silso Chavez, happy birthday gid. Kay Milben Solidarios Abdo, good morning man. Kay Ruda Morino, kay Milili Oligo, kay Aida Alunan, dira kay Raji Tario, ang inyong mga malawig-lawig padasunan talang na, kay ginalagas ng aton panahon, kay Barangay Kapitan Imelda Amilo Banguanga, Kap, good morning. Kay Jinky Dilaagdon, good morning man. Kay Jocelyn Kalamaan, good morning. Dira kay Teresa Luxin, kay Crisilda Balindes Iman, good morning.
trabaho si RS. Ahay, kaluoy man. Si Vanessa Mayo. Vanessa, good morning. Mayong hapon na sa imo. Kay Milben Solidarios Abdo, good morning. Si Patrick Bisa, sa diin ang sunog. Bago lang na report. Morning na sa imo. Bago lang siguro na murag-muragan kay, no? Kay Iboy Sarabia, good morning man. Sige, Ariglado. Ang iban pakarunan ko naman. Ari anayo, pulo pangapi kamudira, Dr. Alfred's Green Coffee. Namin siya nga bangod makabulig ini paalirto sa inyo lawas kag paminsaron. Gapangapi na kamo, healthy pa kamo. Gintunan gini sang mga scientifico dito sa Amerika, dito kag nadiskubrihan nga kon berde pa ang kape, porti ka powerful sa iya natural antioxidant. Mo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska. Mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sa mangustin. Loaded pa siya sang phytonutrients, nagatinlo sa inyo tinai. Ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kaya kung matinlong inyo colon, malayo kamo sa masakit. May mga utol kita, tatlo kadlaw. Hindi makapagwaig ko, hilo na sa sulod sa inyo tinai. Ari ay, rekomendasyon naton pangapi kamo, Dr. Alfred's Green Coffee Saga. Dr. Alfred's Green Coffee sa hapon. Makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lupus Esquimart, kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Kay Cory Bidahada, good morning. Kay Teresita Orita Kahuraw, okay, good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Ronnie Gordon, good morning man. Kay Art Tandoy, kay Elina Dims, good morning. Dira kay Julian Dasas de la Paz, kay Yunila Tarusan, kay Miriam Panagiton, kay Utay Benedicto, kay Bon Yoruba, good morning. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid, kakaagahon. Diri kita, pasudlon tanay ang report sa pursa sa aton kapulisan. Drivero, sa duwa kasalakyan nga nagbungguan sa Circumferential Road South sa Barangay Elisoy. Nag-arigluhan na ikono. Aber, Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, nakaangkol ginamang sa mga minor injuries ang magtimbang nga driver matapos nabuguan sa Mitsubishi Mini Canter ang Suzuki aluminum van dira sa Circumferential Road South sa Cooperation Barangay Alisin ng siyudad sa Bacolod. Ang driver sa Suzuki aluminum van ginkilala sa kay Randy Alunan, 34 anyos ang Porokpaho, Barangay Takuling ng siyudad sa Bacolod. Samtang ang driver naman sa Mitsubishi Mini Canter nga nagbunggo ginkilala sa kay Michael Timtim, 43 anyos ang Phase 3, Barangay Handumanan sini siyudad sa Bacolod. Sa papangsi sa Action Fred ni Traffic Investigator Police Senior Master Sergeant Clark Canyon, Traffic Investigator sa Police Station Number 7, nagapundo ang ini Suzuki aluminum van nga nagariya sa Yesel Stock sa Changi. Sa aksidente ini nga ginbonggoan sa Mitsubishi Mini Canter nga nagresulta gid sa pagkatumba sa Suzuki aluminum van kag nawasag sa dalan ang pila ka mga stock nga ginariya sa nasambit nga Changi. More on this, yari ang palayag sa Traffic Investigator sa Police Station Number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Nagapundo ni siya ng Suzuki aluminum van na sir. Nagapundo ni siya sa opposite lane. Nagatubang siya sa south. Kaya nag-booking siya sa mga stasya bala sa Changi. Samtang ning siya kasalakyan ni ang Mitsubishi Mini Canter ni siya sir. Halin ni siya sa south pakadto sa north. So, nasigid lagan. Nabungguan niya ni ang nagaparking salakyan ni sa higat sa dalan. Palihid on, nabungguan niya sa una. So, sa Pusol Simpak, nag-liso ni salakyan kaya natumba sa may center lane na yun. Nag-tubang dito sa north. So far, why man siyang injury gid sir. May normal lang to do. Medyo nasakit lang tong paa. Okay naman to. Ang sa piyak to, medyo sakit man niya kilid. Pero why man na hospital gani sir. Action Fred, si Traffic Investigator
Police Senior Master Sergeant Clark Canyon sa Police Station number 7. Ini nga report, giradulong sa kalawan sang Santon Plaza Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santon Plaza Soap, epektibong habon sa papaputi sang panit, ilok tuhod kag siko. Santon Plaza Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Ang pagbulos sa pulungkuan sang nagtaliwan nga konsehal karon, di medyo ginahuluhan balan pa. Ang mabulos kay anay konsehal Elmer C. nga nagtaliwan na. Nagaligad nga simana na aprobahan sa sangguniang panglunsod ang resolusyon nga ginotor ni Councilor Renisito Nobero nga nagapangayo sang legal opinion sang DILG. Pero kahapon kung pamatian ta, si Vice Mayor Elcid Pamilyaran ang pagpangayo sang sabat sang DILG ang bangod sa nagkalain-lain nga interpretasyon sa pulisa angot sa proseso sa pagpili sang mabulos sa nabakante nga posisyon. Siling sa Vice Alkalde, may abogado nga nagasiling ang partido sa nagtaliwan nga konsyal amo ang makarekomendar sa magabulos. Pero sunod kay Pamilyaran, may iban nga interpretasyon nga ang number 12 nga councilor nga yara karon sa ika-11 amo ang iya partido ang magarekomendar sang magabulos. Ba? Abi siguruhon ta kung sino ang mabulos. Malapit na lang ang eleksyon, ati kung sino makapungko, dayadi pa man. Masulusubra pa man pila ka bulan, at least bisan paano mabutang sa record sang syudad sa Bacolod na nakapungko ka konsehal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na, dira kay ang Angel May Bakel, kay Jamie Oliveros Latido, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Jeneline Sonyo, good morning man. Kay Andido Comida Botanas, basi Ibon Busyero, sang Germany. Kay Lani Mitokua, good morning. Inaamat-amat ko lang ni. Kay tiginalagas na lang ang aton sini nga panahon. At least maintindihan ninyo. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolt
mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Report sa mong damo ka reklamo. Ini bilang bago nga mando naman nga kung hindi ka magpabakuna, hindi ka pagpagwaon sa imo puluyan, ba, purti ba? Di may naning nakapabakuna kay makagwa sa puluyan. Di galing siling ko kaina, budlay man kay iban may balatian mo. May balatian ka sa kidney, hindi ka pwede bakunahan. Sambot silingon, hindi ka pagpagwaon sa puluyan mo, daw hindi amuaw. Oo, sige. Naraga ulan no naman ini sang pila ka mga komentaryo ang palayag sang Malacañang. Ano ni Pilitaryo Porteno? Daw gamay-gamay lang sa Marcialoba. Good morning da kay Mila Milyara Sapol. Kay Ramel Pahilanga, good morning man. Kay Jose Mungkal Torilla. Kay Jomare Pabuhaya, good morning. Kay Yasmin Roldan Rabilio. Kay Angel Bunda, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Ari anay sa aton mga utod kung may bukol bala nga mahikapan sa lawas, delikado ina. Sa una, ginapaoperahan ina ni mga bukol sa bagat. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Aber, diri kita anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw, 25-1. Una nga bula, 25-1. Second draw,
37-32. Ikaduha nga bula, resulta 37 kag 32. Third draw, ikatatlo nga bula, 4-18. Ikatatlo nga bula, 4 kag 18. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 645 kita. Ang jackpot 8,910,000. Kombinasyon in any order 22, 32, 8, 26, 34, 17. Resulta sang 645 22, 32, 8, 26, 34, kag 17. Sa ilo kita, 655 ang jackpot, 66,354,351,377. Resulta, ang kombinasyon in any order, 7, 8, 16, 1, 44, 28. Resulta 655, 7, 8, 16, 1, 44 kag 28. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kay Grina Espanyola Tandoy, good morning. Si Dodge Dalidara man siya. Si Win Argelies Jacinto, good morning man. Kay Mary Grace Laguna, mayong aga lang. Si Vanessa Mayo, bago di okay lang. Kay Angel Bunda, good morning man. May lang nga pagmonitor, tagsagid kaaga. Ari, may pamangkot ako sa inyo. May asma bala ka mo? Wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig,
Nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kailangan Responsable at ang balita Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon. Action Dale, ba maayo niyo? Mga benepisyaryo sang Emergency Employment Assistance Program, ining duli tupad program bala? Alin Enero Tubtubunyo 2021, amuning report nga suno kay Congressman Greg Gasataya, nagsumiter na sila sang suhestyon sa duli sa mga barangay nga ipatuman ang ining programa kapin sa 3,000 ka mga Bacolodnon para sa bulan sa Hulyo, Tubtob, Setyembre, Mayo, no? Ini nga programa para sa mga displaced worker bala nga magatrabaho sa barangay sa sulod sa napulo kadlaw. Ti ayawat pa magabaton 3,950 sus. Ano pa niman? Dako na ni nga bulig siling ni Congressman Gasataya ang ila trabaho nga masiguro nga mayara sa pundo para sa benepisyaryo samtang
ang barangay amo ang magapili bangod sila ang mas nakaibalo kung sino nagakinahanglan. Daw maayo, no? Daw medyo dako ini nga bulig ini sa pagpatigayo ni Congressman Greg Gasataya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Kay Wen Argelies Jacinto, good morning. Kay Warren Ortiz, kay John Vicente, kay Richard Malayang ba, si Neil Brian Baloes, good morning. Kay Romar Tamayo, may lang nga pag-monitor. Diri kita, pasudlon ta ang report sa City Hall. DOH magapatigayon sang site inspection sa lugar nga posible patukuran sa Bacolod General Hospital. Namayong balita ni. Balita City Hall. Upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bagong Action Fred, mayara sang on-site inspection nga patigayon ng Department of Health diri sa may syudad sa Bacolod sa posible mga lugar nga patukuran sa Bacolod General Hospital. Action Fred, ini matapos nga damlaglang pabalo sang DOH si Congressman Greg Gasataya nga ginlakip na sang DBM ang pondo para sa pagtukod sang hospital sa 2022 national budget. Suno kay Gasataya, magapadulong sa Bacolod ang DOH para sa site inspection pero wala pa sang patod nga petsa. Nagpangabay naman ang kongresista sa DPWH kag Department of Health nga maghimo sang perspective Action Fred sang hospital nga kinahanglanan Action Fred para sa natalanang budget deliberations sang Kongreso. Ginpahayag ni Gasataya nga hindi pa niya mapalayag ang mga lugar nga posible patukuran sang hospital pero nagapabilin sa gihapon nga bukas Action Fred sa tiod nga mayara pa sang duyag pa magtanyag sang propiedad. Pabalo sila sa aton nga luyag na sila akadto man diri para mag site inspection, no, sang mga possible areas nga butangan sang hospital. Nabatian si Congressman Greg Gasataya. Santan Plus Gold mga kaaksyon na yari ng 5 ka-healthy nga mga kape. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon
radyo. Makulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na. Igo sang COVID-19. Wala gapili Puerte. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsagad mo ang kailangan. Responsable at ang balita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Occidental, balik sa pagsaka matapos ang isa ka semana nga paglubo. Balita Kapitolyo. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead.
Wala magpalibak ang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental bangod matapos nga gin-report naton kahapon nga ini ang naganubo sa sulod sang isa ka semana. Ini ang liwat nga nagsaka as of July 28 o kon kahapon. Ang record sa Provincial Incident Management Team kon na PIMT nagapakita nga ang kaso July 28 nagsaka naman sa 1,361 kag may 61 ka mga naka-recover kag may isa man ang na-record nga napatay. Nagumpisa ang pagnubo sa aktibo nga kaso sa tong Hulyo 21. Ang pangini ang tubtob lamang sa Hulyo 27 kag kahapon liwat naman nga nagkasaka. Kung basihan ang kaso sang Hulyo 27 nga 1,349 kag 1,361 kahapon Hulyo 28 ini ang may pagsaka sang pulo lamang ka mga aktibo nga kaso. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hinovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42 na. Kay Miriam Panagitonda, kag Manjo Arnio, good morning lang. May lang nga pagmonitor. Dira kay Romar Tamayo, good morning man. Sige. Kay Nimpa Ibanez, kay Joset Magwad, Dilos Reyes. Sorry lang kay ang kon oras alang-alang, Kay Arman Regalado, good morning man. Carol Montoya, kay Annalisa Makaulay, good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Alvin Grab. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, nagapadayon patugtog karon ang investigasyon ni FO1 Raymar Banaglorioso, ang arson investigator sa Bureau of Fire Protection diri sa siyudad sa Bacolod. Agud hibaluon kung diin nag-umpisa ning kalayo rason nga nasunog las 4 pasado sining kagahon ang puloy-an ni Roberto Habaybay sa Purok Progreso Village 1, Zone 1, Abada Sky, Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Banaglorioso Aksyon na Fred, pagkausisyaon man sini ang tagbalay kung pilaman ang kahalitan dulot sa sini nga sunog Aksyon na Fred. O isa diri ang ginapasalamatan man sa mga bombero wala sang napilasan sa sini nga sunog. Sa dugang paginaton nga balita Aksyon na Fred, ginabulubanta na 10 ka gramos ang ginasuspitsohan shabu ang na-recover sa mga katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa siyudad sa Bacolod.
Tagin aligar drug den along Purok Ceresa 2, Barangay 27. Diri sa siyudad sa Bacolod ang nagkalatakpan kilala kanday Chona Diaz. Ginaligar amuni ang drug den maintainer. Na aresto man ang apat sinika mga parokyano nga sanday James Diaz, Rec Buenvenida, Rec Benvenida, Ryan kag Mary Rose Molina. Sa diin na recover man sa mga otoridad itong ining 7 ka plastic sachet sang ginasuspetsohan na shabu. Ginabulubanta na 10 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs board value sa 68,000 ka pesos. Report sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51. Si Annalisa Macaulay sa Hawaii siya naga-monitor. Kay Jerome Lipana, kay Andy Saludares, good morning man. Ari ho, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases nga palawigon ang General Community Quarantine with heightened restriction sa Metro Manila umpisa Agosto 1 tubtob 15. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, aprobado man ni Duterte ang rekomendasyon sang IETF nga ipabilin ang enhanced community quarantine sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Cagayan de Oro, kag Gingoog City sa Region 10 umpisa Agosto 1 tubtob 7. Ipaidalo man sa Modified Enhanced Community Quarantine Classification ang Ilocos Norte sa Region 1, Bataan sa Region 3, Lapu-Lapu kag Mandawi City Region 7 umpisa Agosto 1 tubtob Agosto 15. Diri kita napaidalom ipabilin man ang General Community Quarantine with heightened restriction status ang mga masunod. Dala tadi, Ilocos Sur sa Region 1, Cagayan sa Region 2, Bulacan sa Region 3, Laguna, Lucena City, Cavite, kag Rizal sa Region 4-A, Naga City sa Region 5, Antique, Aklan, Bacolod City, kag Capiz sa Region 6, Negros Oriental sa Region 7, Zamboanga del Sur sa Region 9, Misamis Oriental sa Region 10, Davao City, Davao del Norte, Davao de Oro, kag Davao Occidental sa Region 11, kag Butuan City sa Caraga. So dala kita ha, padayon kita ipabilin sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:53. Good morning da. Kay Cecil Ferrer, naga-monitor man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahilangan, responsable at ang balita, dahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Sabit mala kagamala, nagatamyaw siya happy birthday ko no kay Teresita Labadia siya kaadlawan karong adlawalen sa MTCC Branch 3. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita ay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar